Okay, this time, mamatagdag ta sa ikaduwa nga pagamba ho sa ato nga next na gamba. Okay, nalipat ko chiko na isa ato ng lista, no? Okay, sa ikagrupong Victory Year mo sa barangay Talasan, Luangas. Okay, ang Bakya Munining. Plakpakan naton mga kagrupo, mga ka-short. May lang lipog batida kay Nining Selfie. Iya gini. Si Maninay Virgie Gilida, may lang pagkumati. Bakya mo nening sa puno sang hagdan, kung amon makita, amon madumduman. Hindi ko mapunggan ka, subo sa dughan, sa mahanusbo ni mo nga gindantan. Ini nga hitabo isa ka kinaandan, nagpaalam si Nining sa iya ginikanan. Dito sa Saudi siya may pag-aobrahan, ginbuka ang alkansiya nga sinuktan. Bakya mo nening hindi mo pagkalimtan, mayabok ang disyerto batuhon ang dalan. Bakya mo nening bakya sang Pilipina, bagay sa patadyong nga imo saya. May eroplano sa asul nga langit, dira nagasakay si Nining nga taga-bukid. Pungod niya ginbilin ang iya nga bakya, sa iloy kag amay nga nagapalangga. Mainit ang hangin sa duta sang langis, iban ang lingwahe kag hindi man in English. Kapisan ni Nining may baylo nga dolaris, para ang mga manghud makakaon makaili. Bakya mo nening amon pagahalungan, nga ikaw nangayaw sa duta sa iban. Maghalong ka dira sa iban nga tao, may arang nga tigre sa nahong sang karangiro. Mainit man ang disyerto, may manog nga gutom, Pilipinas si Nining daw, ulak nga matahom. Kapyo ni Nining iya nga ginangkon, ginkamasaan sang mga walay balat yagon. Wala si manabat kay wala sang hustisya, para sa domestic helper nga Pilipina. Dala ang passport kag bit-bit ang maleta, galakat sa dalan hindi na makilalan. Bakya mo nening hindi mo pagkalimtan, mayabok ang disyerto batuhon ng dalan. Bakya mo nening bakya sang Pilipina, bagay sa patadyong nga imo saya. Pila pa ka nening ang bakya bayaan, pila pa ka nening ang pagahimuslan. Thank you. Short FM. Short FM. Okay, salamat, Gid. Kagrupong Victory Year mo with Bakya Munining. So, ang istorya sa likod ng kanta, no?
ang nagpasimpalad nga Pilipina nga sa iban nga lugar. Kag siyempre hindi manami ang ilang naabtan dito, no? So kung isang pag-abroad no sa medyo gamble, kay okay lang ko nang imo dito nga amo maayo. Ang problema kung hindi maayo, sa mga problema kagid siyempre na.